Final nagapati si Bicol Zero Party List Representative Terry Ridon nga hindi mangin mabudlay labuton ang 106 ka mga boto sa 318 ka mga miyembro sang Kamara agud matigayon nga maaprubahan ang impeachment kay Vice President Sara Duterte kag mapasa na sa Senado para sa trial. Ini matapos nga nakitaan sa ginpatigayon nga impeachment hearing sang House Justice Committee nga mayara sang probable cause o kung basehan agud nga ma-impeach sa pagka-Vice Presidente si Sara Duterte. Suno kay Ridon, nakakuha na sila sang 215 ka mga boto sa first impeachment hearing kay Duterte. Rason nga masarangan gid nila ini makuha sa masunod nga hearing nga patigayunon sa Mayo 4. Madumduman nga makapila ka beses nga ginimbitar sang Kamara ang Vice Presidente, apang wala gid ini nagpakita. Kung boto ng probable cause, 53 votes na po yun. So ang kailangan lang naman po namin 106 votes to impeach and to send it to the Senate. So, tingin ko naman ho, that is a number that will not be difficult to surmount at makuha. No? So, sa dulo, we will let the members decide for themselves, no, based on conscience, based on the evidence presented. But I'm quite certain ho, kahit based na lang po on the evidence, on unexplained wealth, on the threat against the President, on confidential funds misuse, mamili na lang sila doon sa kahit ano pong tatlong mga pillars po ng impeachment complaint. Tingin ko makukumbinsi sila.